mayong aga sa atong tanan, kung diin man kamo sa sining duog sa kalibutan, kung ara kamo sa gabihon, mayong gabi, kung ara man kamo sa buong aga, mayong aga gid. Ang grasya sa Ginoo, grabe gid ka nami sa subong kaagahon. So magapadayon kita sa atong pagtuon, ang pulong sa ang kamatuuran. Sa sining adlaw, may ara naman kita nga bagong pagatunan. Ang atong topiko sa subong aga, atong ding pagayon lang lanon nga Diyos ang bahala sa kinahanglanon mo. Diyos ang bahala sa kinahanglanon mo. Kung may ara ka mga Biblia, magabukas kita dere sa Pilipos 4:19, siguro ang iba paborito gitmo nila nga mga bersikulo. So, muna ang ihatag naton nga pulong sa Ginoo para may ara kita nga kabaskog sa kada adlaw naton nga pakipagbato kag pagkinabuhi diri sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo nagambal, kag tungod nga kamo ara kay Kristo Jesus, ang akon Diyos magahatag sa inyo sang tanan ninyo nga mga kinahanglanon halin sa kabuganaan sang iya manggad. Wow! Dibla ka naamigid sa pulong sa Ginoo nga sa kada pagbugtaw sa kaadlawon may ara kita nga ginahawiran sa mga promises, sa promisa ni sang Diyos sa atong kinabuhi. So, ang prueba, ebidensya nga ang tanan naton nga kinanglanon ginahatag sang Diyos muna nga hasta subong padayon pa kita nga buhi. Kaway-kaway na sa mga buhi muna o. Oh. Papagsik, buhi pa kita. Nakabugtaw kita sa subong nga kagahon. Halin sa pagtuga niya sa aton, halin sang bata pa kita, hasta subong buhi gyapon kita tungod sa gugma kag grasya sa Diyos sa aton, tungod kay hindi tungod kay mga abilidaran kita kundi tungod sa gugma sang Ginoo kag sang iya nga grasya sa aton kinabuhi. Gani hindi gid kita magkahadlok sang anong matabo sa buwas nga aga tungod naman nahibaluan na sang Diyos ano ang aton kinahanglanon. Managaling natawag siya nga siya ang Alpha kag Omega. Wow! Gani, mabuhi kita sa kada adlaw tungod sa grasya sa Diyos. Tanawa bala mga kauturan kung imutan awon ang iban nga mga bansa, Afrika, grabe. Kung isa lang sila, kung isa kadlaw makakaon, isa, kasalamat na nga makakaon sila. But tungod sang grasya sang Diyos, buhi, gyapon sila. Kita pa yan nga, kung isa, pito kabisis, isa kadlaw magkaon. Gani, ang aton lang ubrahon, mga kaigsunan, dapat magkabalo kita, magpasalamat kag magdayaw sa Diyos bago ang tanan nga aton mga ginaobra. So mga muyo kita subong kagahon mga kaigsunan. Amay namon nga balaan sa langit, madamo gid nga salamat kay ikaw nakabalo na kung ano ang amon panginanglanon sa subong kadlawon. Subong adlaw hasta magtungod ang iningis pagsidlak sa adlaw. Nahibalaan mo na ako na mo pa ng lanong Ginoo. Salamat. Sa subong Lord, kung ano man ang gakatabo sa kalibutan, ang ibang grabe na ang gutom, Lord, salamat kay ikaw. Ara, ang imo grasya, nabugana Ginoo, maghahatag sa ngilapang ng lanong sa siningang adlaw Ginoo. Ganay, salamat, salamat sa tanan nimo sa pag-abot sa amon ng kinang lanon. Tudlo kami Ginoo na magpasalamat
kag magdayaw tungod ikaw ang buhi nga Dios ang kinanglan namon sa kada adlaw Ginoo. Salamat gid sa tanan. Inabalik namon tanan nga pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Yani mga igsuon, padayon kita. Salamat sa sining pribilyo. Kung may ara ka mga pamangkot, hindi ka mo magkahuya, i-comment ilan dira sa idalong sa section. Kag kung may ara ka mga pangamuyo nga gusto naton pangamuyuan, hindi ka magkahuya, i-message or i-message mo lang kami kay kami ready gid sa kada adlaw nga maga pangamuyo kag kabalo ka mga salig kita nga sabton gid sa Ginoo ang tanan ta nga pangamuyo. So God bless, mayong aga sa inyong natanan.